ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alas 8:09 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mabalubog na ang aga sa inyo taran. Aksyon Hotline nga palatuntunan. Yari kita sa Martes nga edisyon, Hunyo 5 na tuig 2022. Aksyon Hotline. Kamusta ang inyo sa nga paggabugtaw sa mga adlaw? Kami unta nga ara kamo sa maayo lang nga kahimtangan, maayo nga panglawason kag maayo nga panimuot. Ini ang inyo ka-aksyon basta Martes nga papakalagad sang at Aksyon Hotline. Sa kalang sa gihapon sang regular nga Anchorman Aksyon Arta Hupon. Ako naman Aksyon Marlon Hinuvoya magapakalagad. Tob-tob sa tak ng alas 9:30 subong nga aga. Aksyon Hotline. In pa ulo-umpawan kita sang good news subong nga Martes kung sa naligad nga mga inadlaw. Ang kabugusan nga Martes sang bulan sang Hunyo tibalan naman sang kalabanan ginputos sang mga bad news bangod sa pagsaka sa presyo sang gatong o kon petrolyo. Aksyon Hotline. Subong nga ari kita sa bulan sang Hulyo ho, baw nangin mabuot ang una nga Martes subong July 5 kon sa mga batasan pa sang tawo nangin mabuot siya kay imbis nga kulbaan kuntani ang mga motorista sa kada pagabot sang Martes. Pasalamat ang ato sa nga dabatian ho. Bangod ang mga fuel companies, ang mga oil companies, kahapon pa lamang Lunes, nag-anunsyo na sang rollback sa presyo sang diesel kag kerosene ipatuman subong nga Tuesday. Aksyon Hotline. Ang publiko subong nagasiling nga klarong paumpaw porson lamang niya. Sa separado nga mga advisories sang clean fuel, si oil, Petrogas, Petron kag Caltex, nagasiling nga magapanubo sila sa presyo sang diesel 3 pesos kada litro. Aksyon Hotline. Ang Petron, Caltex kag si oil mapanubo naman sa presyo kada litro sa kerosene 3.40. Medyo dako-dako man ang pagnubo kung basihan to, no? Pero mas okay na kung tani kung sa rason nga Martes ang mabatian naton nga balita rollback man sa gyapon kundi kampiyon kundi makayuhom-yuhom makayuhom-yuhom gawa si Juan de la Cruz nga nagamaniho sa motorsiklo di pasahe nga salakyan o kon pribado man nga salakyan. Aksyon Hotline. Las 12:01 pa lamang kay nasang kagahon ang Caltex. Amaning una nga nagpanabo sa presyo. Alas 6 kay nasang aga ginsundan sang Petron, si oil kag Petrogas. Ang isa pa ka fuel company nga clean fuel mga ka-aksyon, wala gidugay nagpatuman sila sang rollback. Las 8:01 mo, ti alas 8:12 na kita ho. Ang masubo-subo lamang diri para sa mga konsumo sang gasolina, bangod wala sang price movements nga gin-anunsyo bot sa lingon kung pila ang presyo sang gasolina nagligad nga simana, amo ang presyo tob-tob subong. Aksyon Hotline. Steady ang presyo, walang galawan. Ang hambal sang Petron, ang fuel price adjustments, ang resulta sa movements. Sang movements rin sa international oil market, ti pangamayoon naton nga kabay pa, amo ini ang indikasyon o kung signal nga ang bulan sang Hulyo, bulan sang fuel price decreases. Hindi kay increases, kundi decreases. Aksyon Hotline. Kag hindi magpareho sa nagligad nga bulan sang Hunyo, nga ginbansagan bulan sa sinakaay sa presyo. Aksyon Hotline. Ano mga balita nga dapat nato sa nitutukan o antes ang balita lokal, ginauna tamuno ang nasyonal. Ari sulok-sulok effect nga balita kahapon si Presidente Marcos, may una nga sinapol nga ginpatigayon bilang agriculture chief. Wala
why na sa nagpaligoy-ligoy pa. Gilayon, ngayon plaster ang yes nga prioridad o kon pagatutukan. Una diri, amo ang bastante nga supply sa pagkaon sa mga tuig 2022 daw Mayo man nga balita. Action Hotline. Ugaling ini nga mga tinaga mga ka-aksyon namungol na di mga tao sa Pilipinas sa kanapamati. Sari, nagliga nga kampanya ang mga kandidato sa eleksyon. Amo man ang ginapangtikal kag ginapangwakal, pagkaon sa lamisa, pagkaon adlaw-adlaw. Pero malita ba si Marcos Palaman ang makatuman sari? Action Hotline. Ang siling ni Marcos, ang gobyerno subong dapat na mangita sa pamaagi para hindi matabo kag hindi magapekto sa pangabuhi sa mga tao ang ginakabalakan nga food crisis. Action Hotline. Ang hambal ni Marcos nga ang immediate course of action among pagpasiguro nga may sufficient food supply, labi na ang bugas o kon mais diri sa Pilipinas sa mga nabilin nga bulan sa mga 2022. Lantawon ni Marcos kung may makuha pa ang gobyerno nga pondo, supplementary budget sa Kamara, kung pwede sa maka-issue sang executive order, kag kung kinahanglan sang ginatuwag nga legislation himuon sang gobyerno sa idalom sang Marcos administration. Action Hotline. Sa iluhanta ang mga nagabaling aso nga balita sa bahin sang lokal ho, ang sitwasyon sang Bulkan Kanlaon kag senaryo sa mga malapit nga lugar aton inihibaloon dugay-dugay. Pila ka adlaw ang kalabigon nga may mga abnormal nga aktibidad. Ngayon pakita ang bulkan kahapon kag sa naligad nga adlaw damo sang na-record nga mga volcanic earthquakes. Action Hotline. Subong adlaw July 5 mga 17 gid ka mga volcanic earthquakes mga kaaksyon. Alert level 1 sa gihapon kung ang ginatuwag nga low level unrest. Nga suno sa Phoebox may ara sang peligro sang ginatuwag nga steam driven eruptions kakululbaan magamoning plastada ni. Action Hotline. Tindi gyapon makasulod sa 4 km permanent danger zone. Ang ulihi nga monitoring sa ato sa nga PDMPD hibaloon tabi kag ano iban pa nga mga peligro nga posible tugahon sini sa publiko. Action Hotline. Tutukan nato hindi bagod kahapon pa lamang may ara na medyo makakululba nga palayag o kon obserbasyon ang mismo Undersecretary sang DOST kag Officer in Charge sang Phoebox nga si Dr. Renato Solidom Jr. Ang ila sa monitoring subong ang kanlaon kung sa mga ininit mga tubig maka-actions takure, nagaindakal, grabe ang pagbukal-bukal ya. So kung matam-an na gani, maalalawas siya kung sa mga pilas nagahubag na mo. Action Hotline. Na mamaga kag siling ni Solidom, may posibilidad nga base kung may matabo nga erupsyon o kung paglupok. Duha ka bulkan sa mong ginahandaan sa ato sa ni gobyerno, ang Bulkan Bulusan sa probinsya sang Sorsogon. Kahapon may palayag ang bag-o nga DSWD Secretary nga si Erwin Tolfo nga siling niya may mando na ako nga ang rehiyon nga nasakpan sa ning probinsya nga nahamtangan sang Mount Bulusan kag Mount Kanlaon nga iamat-amat na padala ang mga food packs kag relief items for preparation. Basi way man gyud pangayo, basi may lala nga iaapekto ining pag-alboroto sa duha ka mga bulkan, ready nga nagadaan ang ipadala nga bulig. Action Hotline. Sa mga LGUs nga malapit sa bulkan di lamang sa Negros Oriental, kundi pati sa atos diri sa Negros Occidental, hibanaon man naton kung anong ila sa nga preparasyon ti diri sa Negros Occidental, Castillana kag Lakaluta City malapit na sa Bulkan Kanlaon. Action Hotline. Ang social hall sang Kapitolyo Provincial mangin sentro man sang maragtason nga kahiwatan subong adlaw ang inaugural session sang bagong grupo sang sangguniang panaluwigan subong nga Martes pati kayunon. Ano ba lang gidalaoman nga matabo basta nga ni inaugural session o kung una nga session bayaran na sa pag-aprobar gid nga dapat timuon ang sanggunian pag-aprobar sang ila sa nga internal rules and regulation. Kung sa nagligad nga tuig 2019, may pagligwat sa adlaw sang regular session halin Miyerkules, Silos Martes, subong nga inaugural session ayhan may pagligwat man nga matabo diri, same man gihapon o kung may mga dapat pala nga liwaton. Mangin kaupo na tundugay-dugay live sa saling panatuntunan, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Action Hotline. Kag, ari, hibanoon ta sitwasyon dira sa mga hinsang Commission on Election. Ikaduwa ini nga adlaw mo, ikaduwa ini nga adlaw sang voter
registration dira sa COMELEC. Ti kahapon may ara sang damo-damo nga mga na-akomodar ang COMELEC mga ka-aksyon, mga sobra 300. Ug aling kay ang ulan daw nagpaindis-indis manya tanak linya to sa sagwa sang COMELEC office. Bubundak kahapon ang ulan mo. Dari sa Bacolod City, mga udto, ang Plaza Publica sa Bacolod, nadula na ang talapakan o kung alagyan. Makita mo daw suba na o kung sapa. Action Hotline. Kahapon bayara sang more or less mga sobra 40 ka mga voter registrants nga naka-fill up na siguro sang ila sa nga application form o galing why na maakomodar sang COMELEC bagod nga imbes i-accommodate to ang mga nagalilinya nga maparehistro ang ginsakuan sang mga tao da sa COMELEC kung paano malikawan ang pagsulob sang baha. Ginbaha ang tanadapan sang COMELEC mo. Himanoon ta, subong kay gintagaan na ni sila sang prioridad. No? Ginpabalik sila, gintagaan sila sang priority, kay man temprano pagkaina ko no, may linyahanay naman nga nakitaan. Ang patrol check ng sitwasyon dara subong. Patrol report. With Action Alvin, Action Alvin, kamusta na subong? Please come in. Aksyon na Marlon liwat nga ginadagsa sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod ang opisina sa COMELEC sa ikaduha nga adlaw sa COMELEC registration. Aksyon na Marlon, no? Actually subong sini ang linya ang pinakapuno ari na diri Action Marlon sa COMELEC compound sa COMELEC, pero ang pinakapunta Action Marlon ara na sa may kilid bala dalong sa backup 1 Action Mar sa may dalan sa Rizal and going ka diri naman sa area sa nagabaligya sa mga bulak and going man diri Action Marlon sa area na mismo sa COMELEC office. Ari ka sa compound mismo Action Marlon sa pagkadamo ng tao diri sa sulod ang kalabanan mga jóvenes ang ibang diri Action na Mar mga of course ang I think no saylo o masaylo sa ila sining abulutuan. That is why no subong sini aris kaga nagahalaong nga marehistro subong nga aga. Action Ven, yes. Mga pilang bolobanta mo Ven ang bolobanta mo estimate mo sa kalabaon sang linya na mga gatos-gatos naman sila? Suga na Action Mar. I think hindi isa ako simple nga paglantaw masubra na yung mga 500 subong na Action Mar. 500? Di bot sa linggo ng iban base kung di balabutan na may limit kabay ang COMELEC sa pagbaton na mga 350 guro? Oo, makomodate nila. Mar, no? Ano plastada, nag-auyat na sila nga daan sa application form? Correct. Sakto na Action na Mar, nag-auyat na sila daan sa mga ila sining application form ang iban. Kung ari ka na diri nga temprano pa. Kay by steps diri mo. Step 1 ma-fill up ka sang application form. Sa step 2 naman lain naman Action na Mar. And ti ang kalabanan diri kung ari ka sa sulod, definitely ma-pirma ka sa imo sining application form provided nga may mga requirements no nga ginahatag diri ang COMELEC before ka marehistro. Now ang iban diri especially kung ato sa may pinakapunta na Action Mar sa may kilid bala sa may dalan sang Rizal kilid sa nasiling na dalom sa Bakapuan wala pa ni sila sa maginauyatan ng mga requirements. Sir, naka-fill up na sang requirements mo sang for wala pa? Kay kabinatan ni kuan ko sang kuan mo. Sang ang garantor namon. Gahulat pa. Oo, gina pa kami sang alas 2. Ano oras ka diri abot? Alas 2. Alas 2 ang kagahon? Alas 2 ang kagahon? Uy. Alas 2 ang kagahon Action Mar, no? Pulaw ka rin na? Taga di sa Kapuli. Di ka pag-puti sa Magsungay. Sa Magsungay. Sa Magsungay pa. So, anong problema? Subong. Ngayon na lang ko form para pinilapan. Form para fill up. Oo. Pero may number ka na. May number na ko pero ginapapila pa kami Japon.
Mapila ka gihapon para mapila ka sa form. Ay, may number sa ginatag siya. Ikapila, anong numero ya? Anong numero mo? Sa akin. Ha? Sa number 10. Ika number Okay, 10. temprano pa alas siya. 2 pa sang Oo. kagahon. Alas 2 pa sang kagahon, Action Mar. Anong iproseso ya, Ven? Anong proseso ya? New registranza o kon reactivate o kon anong plastada? Maparehistro ka pa lang, masaylo ka, plastada? Nang parehistro pa lang. Maparehistro ka pa lang, nagsigat to gali, way kakaparehistro? Wala. Okay, way So new registranza? New registrant Action Mar. Ah. No? Subong sini, isang nasilinta. Pero makunta sa Viben, kung kompleto naman ang requirements niya, may ideya, masako nung dalon niya. Kaya ang problema kung kaisa, inang kulang bala requirements, Action Alvin, kinanglan mo na ipa-photocopy ang valid ID mo. Kaya ang photocopy, amo nang hawidan sang Comelec, i-attach na sa mga documents. Kung iba no ay ka-photocopy, naglinya sunod sa pila ka oras, ma-photocopy sila, mabiya naman sila sa linya, pagbalik nila, tupan nila, katapusan ng linya. Ay, Oh. so may mga requirements ka nang dala? Anong dala mong mga requirements? Nang ako nga birth certificate, ang ako nga ng garantor. Garantor mo. Pero ang imong mga ID na pa-xerox mo na? Wala ko ID, garantor lang. Garantor lang. Oo. Pero ang imong mga requirements kay kinanglanon, xerox. Pati mong lain yan matupan mo na naman, punta ka na naman. Pare na. Para na, xerox mo na. Xerox. Na-xerox yun ako na Action Mar. Aha. Pa-xerox yun na. At least Yes. para, subong sini, kay ang pila ka mga personals Action Marlon, sa Comelec, nagahatag man sa mga application form, no? Ginahatag sa step 1 diri sa linya Action Mar para kahit papaano yang maka-fill up na damlag pa ang pila naton nga mga kauturan. Aha. While ang ibang diriya Action na Marlon, may mga hubenis pagani diriya, mga linya lao man siguro marehistro mong kuton ta bala sa tuto. Pila na gani edad mo to? 15, maparehistro ka? So SK na SK. Oo, sa SK. Galing palayo sa dayon na huya. 15, maparehistro para sa SK Action na Mar. Ang SK Action na Ven, dapat on or before December 5, 15 years old ang edad mo. No? Kung Yes. makinsi anyos ka pa lang December 4, hindi ka pa qualified. Kaya ang edad mo, December 4, 14, 15 ka December 4. No? Oo. Ano no? Yes, oo, 15. Dapat on or correct. before December 5, 15. Sa SK, kag sa regular, 18. Yes, Action na Mar, no? Aha. Mga hubenis. Si Tuto, maparehistro ka man to? Pila na edad mo? 15. 15. SK 15 man. man Action Mar, SK Aha. man eh. Mga SK kalabanan diri Action Mar, mga hobenes sang siling na. Although may rigid diri Action Mar nga at least ara na sa gustong pang-idaron nga naglinya sa gihapon sa paglaom nga marehistro sila Action na Mar. No? Kamusta Ben ang ano da? Wala man sila yung nagalutak. Da kayo nagabahad na kapon? Kung masulod ka, halin sa pinaka-main entrance, halin ka sa may Bulacan, sa Gabaligya Bulak, Action Mar, diriya may jutay nga tubig na lagi lamang unlike kahapon sa pagka-damo to. At ang 40, ginapagita ko to Action Mar mo. Basi ara naguro sulod guro basi kag gitagaan to sila sa prioridad mo daw ay to sa ligang palinya. Oo, why na siguro posible Action Mar ara na sa sulod. Kay subong sini ang sitwasyon ariw naman ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 1 ang ibang diriya mga traffic enforcers nga tislaga hatag ban Action Marlon sa peace and order pero ang obserbaran sa diri Action Mar ang social distancing. Ate no, mo nagawin naman ko nabud. Daw ka budlay naman action budlay action ben nga to mano na ko damo amo naman na permi ang experiencehan ka nakitaan naton. Anyway, when duwa ang pwede agyan no, pwede ka makaagi diri halin sa may dalan San Juan, madulhog ka papanaog paagi sa danan or pwede ka man to makaagi sa gate dito sa may Bulacan. Baligya Bulak. Kung kahapon kadlaw ang pinaka linya ara sa may
tubang mismo no sa liga ng barangay o naog ka diriya sa Haglan pakadto diriya sa Comelec office. Sa subong iya lain na no ang pinaka main entrance mo halin ka sa may baligya sa Bulacan pala Dampi diri amo ang pinaka main entrance mo. So ginlain ang linya ikumpara mo kahapon nga adlaw nga ara ang linya naglapot sa unhan pa sang Negros Press Club. Sige Ben, sige. Okay. So far amo ning action Mar no ang sitwasyon na diri sa area sa liwat o kon sa ikaduha ng adlaw sa Comelec voters registration diri man sa Comelec office sa siyudad sang Bacolod. Direksyon na Nani Kiraw, ini si Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline. So ang panugyan dari mga ka-aksyon ni Bacolod Comelec officer Attorney Katrina Trinio Cania nga hindi ta na pagulaton pa ang deadline kay until July 23 lang ni. No? Kung may time kamo hingagaw kamo, linya na is normal ina. Basta mag-amon ning hugada mga ka-aksyon, malabutan gid kamo na pero kung hulaton yo ang July 23 nga deadline ko basi basi kun matabuan balang grabe ang pagdagsa sa mga tawo kundi kamo naman ang mabutang sa pulo perwisyo. Ari ang simple nga panugyan ni kanya kahapon no? Sugod kita as early as 7:30. Pero nga aton nga pag-capture sina isa alas 8. Pero pag-ara na nga aton nga mga personal sa opisina nagasugod kita 7:30. So nagaayo kami sa nagaparehistro. Importante lang kita nga aton nga registration is until July 23. Hindi na kita mamangkot kung may extension kung wala. Basta importante ang aton nga last day sa registration is July 23. So kabigo na aton nga last day nagitina sa registration. And dala na nga daan sa mga requirements, valid ID, photocopy, birth certificate or baptismal certificate, photocopy man para sa aton nga 15 to 19 years old. Action Hotline. Standby sa ato sa nga pagpanumalik tutukan ta ang balita angot sa pag-alboroto sang Bulkan Kanlaon. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Sa pag-acknowledge sa mga nagabonitor sa ato sa nga live stream si Elvira Gilogo. Good morning, Action Marlon. Ana Sinuro mayong aga. Okay, thank you, Gid. Nimisia Roques, good morning. Good morning. Kristen Vinyes Villalobos, good morning. Marilo Travilla Catinoy, good morning. Okay, Elizabeth Gamala, good morning. God bless everyone and more power to ARB. Salamat, Gid. Inday Plaza. Ana Sinuro, approve. Good. Alright, sige. Starbay ka mo kay sa iluhan tabalita dugay angot sa Bulkan Kanlaon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, di mabagay nga posible, wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Aryo, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa action boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets. So pag katawag ni sa action boy, mga close lang gid sa iya. Amo na action dos malakas ang dugay na si Bonggets. Si Bonggets. Bibi. Tika close yung wala balo. Close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo close kami. Siya kabalo. Close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot mas visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets sa mahambal. So mga close sila Bonggets ka. urot. Basi mamba siya si mo, oy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Kabalo, close tayo. Ako lang nakabalo, guys. Bonggets urot. Ako lang na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi taxi. Kami isa pag ina, ang hampang pag ina. Ikaw naman da ka. Tapos ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag idyang sa imo yung gina. Kita mo ka na balang mo sugal. Ay, sorry. So, next action boy. Kung showbiz ang paghambalan action boy, kaagi man siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro nang bata pa siya. Bata pa siya. At siguro ang kuan ng ano ba ano nga pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Iginuhit ng Tadhana. Actually na nga pelikula Iginuhit ng Tadhana. Ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand Marcos. So biographical biographical movie na siya. Nga kuno mo nang life story ni Marcos ni Ferdinand gidya ha. Ferdinand Marcos Senior gidya. Ferdinand. Ferdinand. Ang nag-ano na action boy, ang nag-act as Ferdinand Marcos Sr. Kilala mo pa si Luis Gonzalez? Oo si Luis Gonzalez. Ara pa na siya subong? Ay, doon kung buhi pa siya.
Gapuhon na siya si Luis Gonzales sang kwan pa, sang sulti ano pa sa Huben. Oh, sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo Hindi na siya sa lang mga ko pelikula. familiar, guro nga Oo, siya kasi na- Luis Gonzales na siya. Pero mga nakita mo na siya sa mga pelikula, wala ka balo kasi Luis Gonzales na siya. Okay, so I'm an action boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tikagi man siya gali, siya gidya mismo ang start as himself, ha? As bongbong ija, as bong gets. Uy, bongbong lang. Di mo si Mama siya kung ginapalakta. Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next action boy, may isang Philippine-made rockets, action boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, siya tawag nga bongbong rockets. May lang hindi bonggets rockets. Bongbong rockets. Ay, grabe na. Nakabutan di action boy. Rockets as in R-O-C-K-A-T? Uy, ano pa ginawa? May R-A-C-K-A-T. Nakabutan di action boy, a 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled the country's experiment in making its own ballistic missiles. Gingalanan na bongbong rockets. Bongbong rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. Naka-witness man mismo sa sina. Gingalanan lang kitiyo. Sila ang first family at that time. No? Tapos, next action boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former US President Richard Nixon. Pero siling niya dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ha, kasi basta may commercial flight, hindi ka sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, baligin lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na May saya. ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa gyapon na? Ha? Ang hambal niya gani. Nga, hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige. Tanaunta kung may commercial flight to the moon. Gabi, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gyapon ticket ka Angeles. Ay, galay. Padumduman naman ko. Galay, nabuot ko kada madumduman ko si Nainit ko. Ay, kalay, no? Siling ko. Good morning. Landa sa kay Angeles. So, next action boy, aside from, politics, he loves reading, cooking, and watching movies. Okay. Kita mo ka-vlog mo siya. Kita ko mga vlog niya. Lanta ko vlog niya kaysa. Paano ko na maglantaw man? Luto-luto na dasa. Sa YouTube, search mo lang ang Bongbong Marcos nga, meron na siya vlog. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo o gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop,
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets, kangay sa cellphone kag computer. Time pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagad Action Hotline. Sa nga bahin mga ka-aksyon, tutukan ta ang balita ho. Sa bahin sang Bulkan Kanlaon. Ang Bulkan Kanlaon, isa sang pinakaaktibo nga bulkan. Sa pungsod Pilipinas kag sa Asia, bao magsiling kita gani Bulkan Kanlaon, dumduman ko ang insidente sa dong 1996 atong Kanlaon incident man bla kadumdum kabuto nga may ara sang napatay to nga British student kay sumaka to sa Kanlaon gaway guro siya idea nga may ara sang peligro sang atubangon ti subong ang bulkan ho liwat na raman nga nag-alboruto. Action Hotline! Ibalaon tama ka-aksyon kay kahapon pa lang na balanta ang advisory. Ang monitoring sang FIBOX na paagi sakay. FIBOX Director Renato Solidom. No? Ang ato sa nga nakabalak-an diri bagod may ara sang ginalantaw diri nga steam-driven explosion o kung pag-irap, paglupok sa nga bulkan, tiyaman ang kadelikado, ang ato sa mga local government units o kung LGUs nga sa resiling tara, lapit, may mga barangay nga ang ginahamtagan, sinilapit lang dira sa bulkan Kanlaon, kag once gani mayara sa nga pag-alboruto, mayara na sa nga preparation daan, mayara na sa nga measures nga ginapatigayon. Ang local government units nga concern pero unahon tanay kung ano balang monitoring sang aton sa nga Provincial Disaster Management Program Division kag kung nanong information nga nakuha nila halin mismo sa mga LGUs concern. Nagligad nga mga sinimana, nagligad nga bulan kundi ang balita atong pag-alboruto man sang Mount Bulusan sa probinsya sang Sorsogon ato medyo lala pagituya ang peligro gintugan niya kay kanamo to mga ka-aksyon sang mga pamilya nga ginbakwit gin-evacuate gidya sama sa hilway nga lugar. May mga preemptive evacuations na nga ginpatigayon. Ti sa Mount Kanlaon kabay paunta nga hindi ni muamo man sa Mount Bulusan sa Sorsogon ang matabo ho. Action Hotline! Tingawanta man karon nga malabot ang Lacarluta City Mayor nga si Rex Salandoon or si La Castellana City Mayor may mga limutan kung ano so far ang preparation nga ila sini ginapatigayon. Action Hotline! Tingawanta malabot naibla ang pamuno sa PDMPD no nga si Dr. Zefard Gerhard Kailian. Online sa hotline. Doc Kailian, good morning. Yes, good morning Action Art. No? Good morning sa tanan tagpulamati sa Action Radio. Ari karon nga aton nga Kanlaon Volcano Bulletin gin-issue July 5 no 8 AM no. Actually subong nag-decrease ang aton seismicity no from 41 sa nagliligad nga adlaw. Subong ang aton nga monitoring sa volcanic earthquakes or 17 na lang no. Kag wala man nag-increase ang aton nga ginatawag nga sulfur dioxide flux no o kunang iyang emission ara lang gyapon sa 151 tons per day as of May 1, 2022 no.
So may ara kita nga nakita no nga emission no ang aton nga VBOX monitoring station sa La Carlota 300 meters nga moderate emission no. Nag-drift ini siya northwest no sa aton nga bulkan no. And may ara siya gyapon na movement or may ara gyapon na ground deformation slightly inflated ini. Tag sa gyapon ang aton nga bulkan Kanlaon ara sa alert level 1 or low level of unrest no. So again Action Marlon ang aton nga bulkan no may ara gid man sa mga possibilities of a phreatic eruption because of the hydrothermal activity. Ang tubig bala kada ang aton nga magma may ara sa bulkan no. So ang aton nga 4 kilometer danger zone no gina-remind naton sa public nga gid nga wala gid sang entry sa aton permanent danger zone no. Kag any aircraft wala man hindi man siya pwede ka sulod sa sinang 4 kilometer danger zone sa aton nga Kanlaon volcano. Sir, mga sir ang senaryo nga posible may matabo nga eruption. Ano need na nga i-evacuate ang mga apektado nga residentes lugar? No Sir Marlon, Action Marlon. Ang aton nga preemptive evacuation based sa aton nga contingency plan kag sa aton nga response plan is alert level 3 no. Sa aton nga volcanic contingency plan sa Kanlaon no. So muna sa Action Marlon no wala pa man hindi pa man pag-increase ang VBOX ang ila alert level. Ang ila lang is base kada may mga possibilities nga pwede siya mag-phreatic eruption or ang pag-ubo no or sang bulkan no pag-react sang tubig kag sang mainit nga bato sa dalom sang bulkan. But again, we are closely monitoring sang ining mga pag-ihon niya no. So kita no nakakandak na kita sang aton nga evacuation drills sa aton nga Kanlaon volcano. Twice na kita sa sa mayara kita sa La Carlota, mayara man kita sa La Castellana nga nakandak ng mga evacuation drills no. That will be in case of the worst case scenario and for alert level 3 evacuation sang aton nga bulkan Kanlaon. So amo na siya Action Marlon no kag again no gina-remind naton nga ang 4 kilometer danger zone hindi gid pasudlan. Balit na mo no sir is La Castellana kag La Carlota ang mga LGUs lang no kung may mga barangay nga lapid dira sa bulkan. Amo na ni La Castellana La Carlota lang. May ara kita sa San Carlos, may ara makita sa Bago. Ang Kudkud kag ang Quezon sa aton nga San Carlos. Ang sa La Castellana do apat na ka barangay kabagnaan no. Ang aragid sa lapit ang iya pagidili sang Moises Padilla, ang iya sang mayara man sila barangay nga lapit dira sa bulkan no. But ang damo gid ang La Castellana kay apat gid no. Ang dira sa Ilihan no kagang dira sa Tag-ang no mga barangay nga lapit gid sa aton 6 kilometer danger zone. Amo na sila ang mga i-evacuate in case of the alert level 3 pa no. And then arang aton mailom no kag aton nga Ilihan sa aton sa Bago nang Mursyata mi ara man lapit na barangay nga maka-evacuate man in case of alert level 3. So amo ni nga mga no ang ginaatagan naton sang mga drills no and mga simulation exercise. So kung may ara sang in the event of a volcanic eruption. Sa monitoring or sa record ninyo sir ano man normal lang nga kada tuig nag-aalboruto gid ang bulkan Kanlaon? Come again, Action Mark? Sa record or sa monitoring nyo bala normal lang ni sa sir nga kada tuig nag-aalboruto gid ba ni siya? Well, sa aton monitoring since 2015 bala nag-use gios na ni siya because we know that active ang aton volcano. Kaya alert level 1 ini siya, no, low level of unrest. May mga phreatic explosion ini siya nga nagakatabo. No? Kaga hindi naman siya masilingan normal because nga ang ginabutang sang VBOX is abnormal condition, low level of unrest no. So pero dugay na ni siya nga ara kita sa alert level 1 low level of unrest meaning may mga activity no ang ating nga bulkan like seismic earthquakes or seismic volcanic earthquakes no
may ara man siya nga steam, no, kag may ara siya nga ginatawag nga sulfur dioxide emission. But subong, no, ang monitoring sa PHIVOLCS, no, wala man nag-increase, no, nag-decrease siya from 41 subong 17 na lang ang atong seismicity or ang atong volcanic earthquakes, Action Mark. Yes, kabay pa sir, pangamayuon ta nga hindi matabo ning ginakabalakan nga explosion. Imo sini sir nga advisory na lang sa mga Negrosanon, labi na sa mga residente lapid dira sa bulkan. Go ahead sir. Yes, again, no, reminders na sa tanan, no, ang atong message sa ating governor, let us pray, no, prayers naton, let us pray for the safety of the province, no, kag prayers man nga maging safe kita from the negative impacts ang mga volcanic eruption para sa aton sa Canlaon volcano, no. And then also let us prepare ourselves, no, in case of may ara gid man, no, because we have an active volcano, we should be prepared, no, and let's prepare proactively. So muna perming ginahambal ni Gob, no, pray, prepare, and be proactive in our preparedness sa tanang nga emergencies kag sa tanang nga disasters, no. And also, no, ang aton governor ang kahapon, no, naghatag man sa niya mensahe sa aton National Disaster Resiliency Month. Yes. No, again, we have to change our behavior, no. Ang social norms naton is especially during sa aton nga preparations, no, sa mga times of disasters and emergency, no. We have to change our attitude, no, and be receptive, no, nga ang aton nga kalibutan. May climate change na, ara pa kita sa Ring of Fire, no. So dapat ang preparasyon ara gitatag-satag sa ka Pilipino, tag-satag sa ka mga Negrosano, no, o mga Negrense nga ara sa mga areas, especially kung ara siya sa hazard prone area, no. Kag ang aton nga provincial administrator Attorney Pando Diaz naghambal man, no, nga ang aton nga strengthening ang province is nagasupport kita strengthening sa preparedness for response, no. So kita subong pakusog kita subong sa aton capability sa equipment, sa vehicles, no, as well as sa aton nga pagkampanya batok sa emergencies and disaster. That's why may summit kita sa sa 26, 27 and 28 for para sa aton nga disaster preparedness. So muna sa Action Mal, no, ang aton nga ginahangyo sa aton nga mga pumuloy nga we should be prepared in times of disaster. Let's pray, prepare, and be proactive in our preparedness. As our BDRMC chair always reminds us, Governor Bong Lacson. Dr. Zephyr Jahar Kaelian, sir, thank you so much sa information nga hatag diri sa Action Radio Bacolod kag good morning sa liwa. Yes, madamong salamat kag mayong agas na tagpalamati sa Action Radio. Action Hotline. So, alerto lang gid, no? Hindi pa naman kinahanglan ang ginatawag nga preemptive evacuation. Kamanti ara lang niya sa alert level 1 sa gihapon, no? Himuon lamang ining preemptive evacuation sa mga residente nga apektado kung pasakaan sang PHIVOLCS ang alert level status sang bulkan Canlaon. Action Hotline. Amo na alo aligmat lang gid, kadamo gali sa mga kabaranggayan nga posible maapektuhan pananglit nga maglala ining pag-alboroto sang bulkan Canlaon. Ato gid mention ni Kailian mga ka-action diri lang to sa Negros Occidental, way patulabot ang sa Negros Oriental, no? Tiining August 10, 1996 nga Canlaon incident kumadumanta 24 to ka mga mountain climbers, no? Ang nagsaka to sa bulkan natabuan gid to mga ka-action, nga lupok ang bulkan without warning. Napatay tong British makaksyon nga estudyante dumduman nyo man to. Natrap sila malapit sa summit, no? Malapit sa summit kag sa crater sang bulkan. Action Hotline. Ang local authorities to kumaduman nato naka-rescue ato sang 17 pagkaiban. Kalakip ang pulo ka mga Belgians, no? May anon to ka mga Filipinos nga nakaupod man mga kaksyon. Amo gito nga insidente nga hindi ko malipatan mo kung pag-alboroto sang bulkan Canlaon ang paghahambalan. Tindi ta luyag nga masulit kag madugagan pa ang ini nga sahi sang insidente.
Importante ito kapanugyan. Halin sa ato sining nga gobyerno provincial pagi sa PDM PD. Action Hotline 2006 Going Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Nagabaga-baga. Kinahigugma ko ikaw. Kinahigog. Okay, sa ato sa nga mga nagpadaladugang ang mga mensahe ho. Sa ato sa nga live stream. Okay. Dari anay ho si Audi Arimas, hello. Good morning. Audi Arimas, gabaritor sa mga tanion. Ray Flores Baryoga, good morning. Athea Kim Ariban, si Inday Thea, good morning. Ana Sinoro, si Humalobida, no? Nga taga-Tangub. Sige. Ana Sinoro Hambalya. Stay always, Action Marlon. More power to ARB. God bless, Action Marlon. God bless you and your family. Thank you, Ma'am Ana Sinoro. Si Imbong Diocampo, good AM, Action Marlon. Monitor na kami dari sa may Maaw. Sa may Maaw, Bago City. Okay. Si Imbong Diocampo. Salamat gida. Sige, standby, mabalik tayo dugay. Kinahigugma. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy! So, ang atong balita special, Action Boy, di mabagay nga posible, wala akong panaybaluan or wala ta panaybaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets. So pag gatawag na sa Action Boy, mga close lang gina sa iya. Amo na Action Boy, malakas ang dugay na, si Bonggets. Si Bonggets. Tika, close ka mo. Close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo. Close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot mas visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets sa yung mahambal. So mga close sila Bonggets na. urot. Basi mahambal siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Kabalo, close tayo. Ako lang nakabalo. Bonggets urot. Ako yung Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi taxi. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Tapos ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung gina. Kita mo ka na balang mo sugal. Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghambalan Action Boy, kaagi man siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro nang bata pa siya. Bata pa siya. At siguro ang kuan nang ano ba ano nga pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Actually nga pelikula ang Iginuhit ng Tadhana. Ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand Marcos. So biographical biographical movie na siya nga kuno mo nang life story ni Marcos ni Ferdinand gidya ha. Ferdinand Marcos Senior gidya. Ferdy yan. Ang nag-ano na Action Boy, ang nag-act as Ferdinand Marcos Sr. Kilala mo pa si Luis Gonzalez? Oo si Luis Gonzalez. Ara pa na siya subong? Ay, doon kung buhi pa siya. Gapuhon na siya si Luis Gonzalez sang kwan pa, sang sulti ano pa sa Huben. Sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo na sa mga pelikula. Kasi Luis Gonzalez na siya. Pero mga nakita mo na sa mga pelikula, wala ka balo nga si Luis Gonzalez na siya. Okay, so I'm an Action Boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tika man siya gali siya gidya mismo ang
start as himself, ha? As bongbong ija. As bong gets. Uy, bongbong lang. Hindi mo si Mama siya kung ginapalakta. Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next, Action Boy. May isang Philippine-made rockets, Action Boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, masyag tawag nga bongbong rockets. May lang hindi bonggets rockets. Bongbong rockets. Grabe na. Nakabutan di Action Boy. Rockets as in R-O-C-K-A-T? Uy, ano pa ginawa? May R-A-C-K-A-T. Nakabutan di Action Boy, A 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled the country's experiment in making its own ballistic missiles. Gingalanan na bongbong rockets. Bongbong rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. naka-witness man mismo sa pag-ano sina. Gingalanan lakiti sila ang first family at that time. No? Tapos, next Action Boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former US President Richard Nixon. Pero siling niya dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ka, basiblo mo, basta may commercial flight, hindi ka sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, baligin ano lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na siya. May ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa gyapon na? Ang hambal niya gani, nga hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige. Tanaunta kung may commercial flight to the moon. Gabi, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gyapon ticket ka Angeles. Ay, galay. Panumdum naman ko. Galay, nabuot ko kada madumduman ko si ano. Nainit ko. Ay, kalain, no? Siling ko. Good morning. Landa sa kay Angeles. So, next Action Boy, aside from, politics, he loves reading, cooking, and watching movies. Okay. Kita mo ka-vlog mo siya. Kita ko mga vlog niya. Lanta ko vlog niya kaysa. Paano ko na maglantaw man? Luto-luto na dasa. Sa YouTube, search mo lang ang Bongbong Marcos nga, meron na siya vlog. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo, pressure! Angot sa inaugural session karon sang sangguniang panlalawigan, no? Sang Negros Occidental, ibalaon talang kay bala mayara sang paabuton kita nga pagligwat sa pagsulundan kay nagligad ko madunuman ko 2019 ang inaugural session didto tugin desisyonan mo nga ang regular session kundi sang una Miyerkules to sang hapon tigin kasugtan nila nga isaylos Martes ti Martes subong ang regular nga session sang SP ti balaunta laban-laban karon sa hapon ni matabo mo ang ila sa ding inaugural session dara sa may social hall sang Kapitolyo provincial. Pulo ang mga re-elected provincial board members. Pulo kay ang duha baguhan kag ang tatlo ang ginatawag nga mga ex-officio members. Magsiling kita ex-officio members ara ng tiglawas sang Association of Barangay Captains, ang sa Philippine Councilors League kag ang tiglawas sang Sangguniang Kabataan. Action Hotline! So kung isip-isipon tap 15 tanan, na? 15 tanan ang mga miyembro sang Sangguniang Panlalawigan. Ang isa ti presiding officer amo na si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Tingwa talakson eden okay na si okay sige. Check talan dugay-dugay na. Action Hotline! Kay basta gani mag-inaugural session, internal rules and regulation na ang unang ginaaprobahan mo. Ang sa bahin sa Bacolod City, Miyerkules ti buwas pa. Buwas pa yang adlaw kang report ka na mga tunta. Di matambong gida si Bacolod City Mayor Albi Benitez. Action Hotline! Karon sa hapon na tutukan ta kay ang sa nagapamangkot kung manasin o ang bag-o nga miyembro sang Sangguniang Panlalawigan ti duam lang sa residentara Anton Oxenio sang ika-5 nga distrito nagligad to magin provide ang provincial government nga bag-o kad naga inaw-inaw nga service vehicle, no?
para sa kay 5th District Board Member Anton Ocsenio. Ti siguro ang isa dira kabaguhan man nga nagatiglawas sa ikapat nga distrito Andrew Martin Torres. Iba noon tabi kung bala mayara man sang gin purchase akong gin provide sa iyang provincial government nga service vehicle. Action Hotline! Ari na sa ato sa linya Vice Governor Jeffrey Ferrer. Online sa hotline. Online sa hotline. Vice Gov Ferrer, Vice, good morning. Sa Action Marlon, sa Action Radyo Bacolod. Action Marlon, mayong aga man sa tanan ipamatig sa imong programa sa Bilog nga probinsya sa Negros Occidental, mayong aga sa tanan. Thank you, good Vice. Inaugural session sang bag-o nga batch sang Sangguniang Panalawigan subong adlaw. Nano ang inyo sa diuna nga talakayon, Vice? Well, that is usual practice nato, no? Mm-hmm. We call this a new set of administration naman. Kaya may mga pagko nga mga persona dira. But mostly, mga incumbent naton, kag may ara kita duwa nga bagko nga amo ini ang taga board member sa 4th District, si Board Andrew Torres, kag ang sa 5th District, amo ini si Board Member Ocsenio. So luwas sinada sa duwa naton ka bag-o nga mga miyembro sang Sangguniang Panglalawigan, wala naman sang iban. So ang usual practice naton that this first session sang after election ini nga bago na nga term naman for 3 years. So that is usual practice. And then ang gobernador araman magatambong. Okay. Daw seremonya naton. Pero ang siling bag-o nga talakayon, well of course, maybe tagaan nila na sang authority ang vice governor na mag-assign sa mga komitiba sa kada miyembro sa aton Sangguniang Panglalawigan members. So karon amo ina ang talakayon kag may ara man nga mga may ara nga speech sa aton gobernador, and after that siguro amo na ang aton nga response. And so far may mga previous na mga request agenda. So hindi pagid man na tamaan ka importante kaysa nagbigat na aprobahan naman naton. Wala kita sang pending communication coming from the governor's office. Base karon kung may ara manggid, kung may urgent manggid, aprobahan ta. So far ang amon nga agenda is pag-propose sa mga komitiba which is amo man nagyapon mga committees, and then somebody sa siguro base kung may ma-move na tagaan authority ang vice governor. So far daw amo nang usual practice nato. May pulo ka mga re-elected provincial board members. Ang ila sa ni vice nga committee chairmanship, laban-laban mapabilin ni sila gihapon. May ara mga changes, okay. Especially ang aton upod sa nagligat. So far may bago. So ang bago nga mga miyembro, base kung may ginaayo man nga mga komitiba or may ara man nga gusto sila. So dapat inakaroon ginaistoryahan antis na maghahatag na kita sang aton nga mga recommendation, sang aton proposal na amo ini pag-aprobahan nga amo ni assignment sang kada membro sang Sangguniang Panglalawigan. Both silingon by vice decision nila ina sang majority. Kung amo na ang proposal kag desisyon nga iga-authorize nila, okay man nila. Da mo makita ang unity. Da mo makita ang pag-cooperar sang kada isa. Na ginagasalig, so pasalamat ko sila. Sige, Vice, hulaton tari karon kaya magkakaroon sa inaugural session dara sa provincial capital. Vice, thank you again sa time. Salamat again. Maraming salamat, Lon. Okay, mayong agad. Okay, God bless us. Good morning. Action Hotline! Karon sa hapon, inaugural session sang Sangguniang Panlalawigan. Wala pa naman ma-final gid na laban-laban may ari na ni sa listahan ang SP mga ka-aksyon kung sino
ang ma-chairman sang Senang Committee ba na, pero mabalaan gina karon ang final sa session proper gid mismo, no? Ulaton taman mayara sang pabalong-pulong ihatag man karon si Governor Bong Lacson, ibanaunta kon may mga panibag-o naman nga mensahe nga ipalayag ang ato sa nga gobernador. Action Hotline! Amo niya ang maayong isa sang pinakamaayong batch or grupo bla sang sangguniang panalawigan kay before ya desisyonan ang isa ka bagay ginapungkuan nila ini ginahambalan nila ini, no, before sang session nagakaukos ini sila para nga pag session proper why na sang katabo wala nga lalisay o kundi batihay unlike sa na ibang nga mga sanggunian nga sus may ara pagani kung kisa sumpakilay. Action Hotline! Sa makulod kadumdum magkamuto nga may ara gani sang tinapungulay. Action Hotline! Di bla? Oo. Why pa ito magkapalag ang isa kay matinakuhaan gito sang CCTV recorded video daw nag-viral pagani po, no? Nga lagapak tong inumul sa isa mo tigi daw hindi mayob lang makitaan sa publiko nga muna mga ang tawag sa mga opisyal nato sa gobyerno mga honorable. Pero paano katawgon honorable nga may ara ya sang isang nga daw nga pangrespetar nagapanapungol pa. Action Hotline! Pero sa SP sa Negros Occidental ya halin sa una kamati dira kita assign. Maayo gid ang relasyon nila daya, no? Maayo gid ang relasyon. Waay sang sinumpak kilay. Ina sa group sa batch sa idalom sang pagpamuno ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa una mayara sadya to sa una di batihay daya sa SP sa Provincial Capitol. Galing mga 1990s pa to Way pagkutoy sa radyo. Action Hotline! Karon sa hapon tutukan ta mga kaakson ang malita may kantaran sa sining inaugural session. Action Hotline! 30 minutos na kaligas sa tak ng alas 9, nagatangko na kita sa ato sa nga pagpangalagad. Action Hotline, July 5, Tuesday nga edisyon. Magatakop naman temporaryo sa kalan sa gihapon sang regular nga anchorman sa sining nga panatuntunan Action at I hopon ako naman Action Marlon Herobaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!